Magabyahe sa buong adlaw ang mga units ng Valley Car Transit Incorporated sa sulod sang sudad sa Iloilo kadungan sang transport high kon holiday nga himuon sa mga transport cooperatives diri ukon transport strike nga himuon sa mga transport cooperatives diri sa pungsod. Ini marapos nga ginaprumahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB ang gin-request nga special permit agod nga makabyahe sa sudad sang Iloilo ang mga units ng Valley Car Transit agud nga may masakyan ang publiko. Yaring 4 karuta sa dim nagabiyahe ang nasambit nga mga bus sa buong adlaw. Tagbak to city proper area, ungka to city proper via CPU, ungka to city proper via Diversion Road, kagamuhon to city proper. Ginatagman sang transport company nga hindi libre ang ila pagbiyahe kag magasunod sila sa standard nga fare matrix sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa ila advisory, 13 pesos ang plete sa regular sa first 5 kilometers kag 10 pesos and 50 centavos naman para sa estudyante, senior citizens kag PWD.